kag wala sa plain D3. Kung ikaw ga D3 bio everyday, protektado ka, kampiyon ang imo immune system nga. Nami ang absorption sang vitamin A, D, E, and K. Those fat-soluble vitamins are vital in the creation and sa pagpadamo sa ginatawag nga mga immune cells mo. That's why even though hindi kinlanlan ni D3 bio ang immune cells when it fights your viruses, di ka makita nga ang bagay ni Sir JP kung tapos mo yung ilanat kag D3 bio yung tuman mo, why kigaluyan? Number one, ang immune cells mo minimal ang ubra, jutay lang. Meaning to say, kung jutay ang ubra sa immune cells, jutay ang production sang ginatawag oxidative stress nga ginahimo nila. That's why you feel better kung ginusar mo papaayos sa imo ilanat, lalo na kung virus kag bakterya nga linansin ni ang D3 bio, no? Amo na ang epekto sang imo sa D3 bio sa Sir JP. Alright, so kumplituhon ang atong dapat mga D3 bio gid Sir JP. Hindi lang gid vitamin D3. Kulang na. Kulang. Kung D3 nga wala BCO, kulang na. Pero kung BCO lang nya wala D3, kulang pa. Dapat D3 bio BCO. D3 bio. Laing gid nga kompleto. Amo na D3 bio. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tutanan, mag-aayo gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo
Sa pagserbisyo walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:36 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Ay ba, medyo madugay-dugay ba? Medyo madugay-dugay, gid man ka K5 ans, no? Wala ka rin nakaprograma sa programang K5 Night Watch. Temporaryo nga talos sa inyo idolo sa radyo. Temporaryo nga talos kay K5 Idol June Alohado Kapulot. Ako naman ang inyo makaupod, K5 Kim Montaño Kaluyo. Ululupod kita nga mag-pinulaw-pulaw. Kasubong nga gabi, ang aton siring nga programa 9:30 p.m. Tub-tub alas 12 sang kaagahon. Sa mga pulawers dira. Maayad-ayad yun nga gabi sa inyo tanan. Bao na hidlaw gid ko sa inyo. Dira kay Tita Rena Mapa. Kag sa iban pagidraho. Nagligad may mga sumalang ako ginapamangkot gid ko. Kaya wala ako na ako ka-programa. May ligad may nag-message man sa ako. Ayawan ko no siya kahulat tubtob mag alas 12. Wala ako no akong tingog ko no. Pasensyahan walang mama nagbulo bakasyon. Bulo bakasyon gamay. Balik naman subong. Mga ka K5.
Pag-istoryahan naman naton karon ang pila ka mga balita, impormasyon. Pero kamusta kamo subong? Ano bala, nagaulan-ulan bala sa inyo tagsa ka mga kabanuahanan? O kung medyo mapaang-paang ang tiyempo, mga ka-K5? Nakapanyapo na bala ang tanan? Kamusta ka modra sa mga listeners naton? Halin sa Premier o kan First District of Iloilo, tutudra sa Quinto Distrito mga ka-K5. And of course, worldwide, tungod nga mayara kita subong sang live streaming sa aton nga Facebook page kag YouTube channel K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Hindi lang sa radyo, hindi lang man sa Facebook. Mabatian ang aton sa ring pagpangalagan. Pwede man via K5 News FM Iloilo 88.7 application, which is downloadable via Play Store sa inyo tagsa ka mga cellphones mga ka-K5. Maayad-ayad gid nga gabi. Kamusta na ang inyong mga buhay-buhay? Sa mga listeners naton dira sa First District, nagapamati via K3 News FM Yagaw. Dira kay K5 Kuya AJ. Sa mga solid listeners naton dira sa Yagaw, sa Banuasang Tigbawan, Tubungan, Gimbal, dira sa mga taga-Uton, sa mga taga-Igbaras kag taga San Joaquin. Walo na gid lamang kaadlaw before pinilian ako ng aton siring 2025 midterm elections. Dara na mabalaan mga ka-K5. For example, ang incumbent maperde. So it means nga basi nalawlawan ang pumuluyo. Kung hindi sila satisfied, mambala sila tama karanya wala ka man hinimuan. Pero mambala nga dosuplado ka man niya. Mga ka-K5. And of course, nakapanyapo na bala. Ako nagapulo pangapi bala subong aton sa ring tagpalamati. Dira sa Segundo Distrito, listening via K3 News FM Leganes kay Kuya George dira kag sa mga army friends naton. Kag sa iban pagidra nga mga law enforcement agencies sa Segundo Distrito, sa mga taga Philippine National Police, sa mga taga Bureau of Fire Protection, sa mga taga Philippine Coast Guard, sa mga taga PDEA, kag sa mga barangay tanod naton nga nagapulaw-pulaw para lang mahatagan sang nagakaigo nga seguridad para mapabatyag nga safe ang inyo sining mga kabaranggayan. Maayad-ayad yun nga gabi sa mga listeners naton dira sa may Banuasang Leon, dira sa may Alimodjan, San Miguel, Santa Barbara, Pavianio, Lucena, dira sa may Banuasang Saraga. And of course, hindi man magpauli aton sa ring matagpalamati dira sa 3rd District of Iloilo, listening via K3 News FM Kalinog. Upod naton dira si K5 Kuya Jepoy sa aton nga mga supporters dira. Supporters ni K5 Kuya Jepoy kag sa mga DJs naton dira sa Kalinog, sa Haniway, sa Kabatuan, o sa mga kasimanwa dira ni K5 Ray SPH Umalay aton nga area manager. Dira sa may Banuasang Pototan, sa mga taga Mina, Maasin, ano pagid nga Banuadra, Badyangan. Good evening. And of course, aton nga mga solid listeners dira sa Pasig City, kag sa mga nearby municipalities sa 4th District. Sa mga taga Pasig, hindi maasi-asi pa do kadamo sa mga activities dira, no? May mga ginatawag na ginabantayan yung mga artist. Wala makanto da si Elias masaot-saot. Kag makanta-kanta. Kabay pa nga ibugayan kamo sang maayong at tiyempo during those days sa mga activities ninyo. Good evening sa mga tagpalamati naton dira sa may Manit Pasig City, dira sa may Maasin Pasig City, dira sa proper. Kamusta ka mo dira tanan? Sa mga listeners naton sa Dumangas, Barotac Nuevo, Dingle, dira sa may Banate. Maayad-ayad yun nga gabi sa mga taga San Enrique. By the way, sa technical side, dira sa Pasig City, kaupod naton ka K5 Edmar Liquinia. Kamusta, Master Edmar? And of course, dira sa Quinto Distrito, nagapamati via K5 News FM Sara 88.7. Dira sa tactical side, K5 Papa Flo.
Kamusta ang gabi? Nagahigop-higop ka na daguro sang sabaw nga luto sang imo nga misis. Dara sa mga taga San Dionisio, sa mga taga Sara, Lemery, Estancia, kag iban pagid nga mga kabanuwahanan na malabutan sang aton siri nga signal. Diri sa syudad sang Iloilo, sa pitotanan ka mga distrito, sa mga nagalagaw-lagaw, kaniman tamad naman maglagaw. Okay, tawag na. Medyo maraing pa. Basa-basa ang dalan. Mga ka-K5. Sa Margapulo Panyapon, subong mahinay-hinay lang. Kabay pa nga hindi ka mo magkaladunglan. Sa mga ara subong sa Harod District. Sa Maragabaligya, dara sang bibingka. Sa mga street food vendors. Saludo gid kita na nga bisan magpinulaw-pulaw, bisan ginagmay lang ng ginansya. Basta para sa pamilya gabakas gid. Amo gid kun tawag na. Kung wala kita sang ginsalo nga mga mangga, di ba na? Mga ka-K5. Pero may isa na ka-vlogger dito nagswerte sa kangkong to, mambalya to. Kung tawag na, kung 25 kung no edad mo, kag wala pa nag-ayuhan ng kabuhi mo. Sala mo kuno na, sorry lang ito. Kay 5 ans, pila ka na lapaw ka na sa 25. Lapaw ka na sa ginkota, ya. Sorry lang kung ikaw yan nagswerte ka sa kangkong mo. Sige na kayo mangita ko to balinghoy mo, kuman chips daw ba? Basi mangin bilyonarya pa ko, why not? Bala ka kay 5 ans. Sa mga ka-K5 naton, nagapamati dira sa mga kalanaan. Iba na kapoy na nga mga waiters naton, mga waitress dira. Pero bakas lang sa mga nagapalangalay ang likod. May oras na para magpamasahe. It's a sign. Ako ang sign mga ka-K5. And of course, aton sa rin mga solid listeners dira sa may Mandurriao. Dara nagapaliwaliwa dira sa may Sunset Boulevard. O kon sa may Mandurriao Plaza. Nag-iban pag dira nga mga lalagawan sa Mandurriao. Sa mga ospital dira sa Western Visayas Medical Center, mga security guards naton, kamusta mga sirs, pulaw-pulaw naman sa mga nurse dira kag mga doktor. Of course, ng obligasyon is to save lives. Kamusta ka mo dira? Sabay pang as much as you save others, maginahalungan nyo man ang inyo sa nga kaugalingon. Sa aton man nga mga solid listeners, solid, gid ba? Sa mga solid listeners daton sa La Paz, kay Mami Immaculate. Mami Immaculate, how are you? Ang kag sa gwapahon niyo dara nga upod sa subong nga gabi. Good evening. Madraman kay Tita Rena Mapa sa Decamay, sa Rizal La Paz. Good evening, good evening. Sa City Proper, may daya din yung gabi sa mga nagapamunit dira. Kung sa mga naga-sulusyat-syat, iba na tugnawan, wala pa initan tanang lawas, na mag-inom kita ni bira. Mag-inom kita ni tuba. Importante, kung hubog ka mo, wala lang ka mo ga wild kag base may mga armas ka mo kag pinaghuha nyo darag kung hubog ka mo. Magsinggit ka mo, inaway! May masupok ganay sa imo kag may mabato da. Sa mga listeners natin dira sa may molo, sa mga taga-barangay Katilingban, sa mga taga-San Juan, dira sa mga taga-Kalumpang Molo, sa iban pagid nga mga kabarangayan. Good evening man sa mga taga-Distrito sang Arevalo, kag sa mga taga-Lapuz. Ang bali Sir Arman Bakuguay. Akon nga nilawas ka kay 5 Kim ga pala nakit ginmanyusan ko lang langgaw. Grabe man naman. Grabe langgaw ka kay 5 Ans nga ano ka man. Manyus ka man langgaw. Grabe nga promotion sang langgaw mo ray mo Sir Arman Bakuguay. Tulog ka na do. Tawag na. Ang asawa mo na siguro hindi na magpalapit sa imo kay Kaslom. Kaslom sang dapog mo, babadapog mo.
Okay lang ko no si Sir Higino sumagaysay Ano so daan ta subong Sir Higino. Adra sa may barangay Bulabog, Bingawan. Sa aton nga mga live viewers, kung may mga talamyawon ka mo dra, open gid ang aton siring nga comment section. Kung may mga birthdays dira sa inyo, may maokasyon, gusto nyo manghagad sang fiesta. Pwede gid kami mang Sharon. Debla KK5 Roel Sason. KK5 Rodel Vlogs, good evening. KK5 Ed Marley Kinya. Tara sa may Olongapo City, Roel Sason, magandang gabi po ba? Magandang gabi po. Ay, practice na ng Tagalog naton. So, nag-handom man ako, even na sa Subo. Makitaan ako sa National TV. Reporter kita sa Ulihi. Sa Ulihi pa man, hindi ko pa man pabayaan si Yande. Gusto ko makitaan to sa National TV. Tapos, ato ako ma-assign sa Malacanang. Matagalog-Tagalog na ko to. Good evening, Sir Amoroso Glenn. Sir Edmond, Susana Pameza. Dito pala subong sa may sa ABS-CBN, may taga-alimod dyan. Tilapit ang alimod dyan sa Leon. Basi palang may tsansa man. Christopher Montaño. Parintiana, itagurosaray. Pares ta middle name. Ang middle name ko kag perido mo pariho lang. Novian Bahade. Sa mga K5 Iloilo Solid supporters naton, Chapter 1 and Chapter 2. Kamusta ka mo dra sa abroad? Kabay pa nga maayo drang inyong kondisyon, alungan yung inyong alawas. Bagani nila balang bisan ano ka nami dra sang career mo sa abroad. Kung naabusuhan mo dang lawas mo. Hindi mo man may enjoy sa gihapon sa uli. Kag nami man kung ara ka sa abroad, you are a wise spender man, including ang imo sa nga pamilya. Kakalain man nga delikada ka sa abroad. Tapos wala ka mo sinuptan, kaya ang pamilya no di ara ka gasto. Sir Joseph Ogares, good evening. K5 Wells Gantoleo, aton sa rin niya K5 volunteer reporter. Sa app lang ko na mamati si Ma'am Yash Aselbon. Sir Reynan Haralda, sa mga taxi patrollers naton. Good evening, dira kay K5 June Aluhado Kapulot. Nahidlaw na kami di Sir June sa imo. Pag-greet lang dira ang mga taga Annie's Restaurant dira sa may Pakyad Oton. Nagapamati gid dira ha. Idol June, nahidlaw na di sara sa imo sang kalma. Baby, kalma ba? Kag sa imo, sari nga saot dari Idol John, no? Good luck lang sa imo, sari nga campaign. Your supporters are rooting for you. K5 Evie Cordova, good evening. Nagatutok dara sa kagang friends na Mafi Grace, Manny Arlene, YECM Bands members. K5 Junjun Kalangian. As lang ko tani, ano ganit title sang background song mo sa program mo sa Night Watch? Mangkoton ko lang di karon ng tech. Dugay na ni K5 Ans, no? Sila na di may hawid. Nakabutang malandi is bed, bandera Night Watch. Bandera pa rin nabutang. Good evening sa kay Ma'am Rose Fajarito Chavez. Tara sa may Jordan sa Aman. Grabe ha, lakot na itong tingog dito sa abroad. Kita na lang wala ka pa abroad. Sir Amoroso Glenn. Sir Mayo Katarasang Candado Cabana. Shoutout na sa Aventino Capulot, Camelian Clarito Family. Kay Auntie Pasing, kay Manang Dayday, kag Maninoy Desiderio Capulot. Taga Barangay Igcadios Leon. Shoutout kay Nanay Nelia Cabana, kag Tatay Eugene Cabana sa mga kalugas, Kapilitan Candado, Kangkang, Kalawigan, Kabansagan Family. Adra sa may Bangga Igcadios Leon. Nagdugin sa ako, pugin Sir Mayok, ang tanan mo da nga kabarangay ba? Ang mga apelido nila, ubus-ubus ba? Adra sa kay Coastal Road, kaya Boss Baskog de Ulan sa estansya. Ati panalod na dasang tubi. Nagligad ka problema tubig. Subong niya, tawag na. Sobrahan naman. Ligad. Grabe ang init. Nga nabatyagan naton, taas ang heat index.
O ka pangamuyo, kita nga mag-ulan man, bi. Sobrahan naton, guro ka pangamuyo, tawag na. Pasko gulan, iban, ginasulod sang baha. Ang cook pag nila ko nung agwapohon, ho. Si Sir Romel Legayada sa Anis Grill sa Pakyad-Oton. Bao, grabe ba? O, basta mga cook na dara sang Anis Grill, sa mga, ano na yan, mga tiso yun. Good evening man kay Sir Jay Seguir. Kag kay Sir Higino Sumagaysay. Sino pag-idri? Sa inyo mga ka-K5. Ako na magpalanakit ang inyo likod. Ano ba lang inyo nga ginaban news? Bali Sir Arman bako guway, abi. Yaya langgaw, grabe langgaw ba? Bali Sir Wilmer Espartero. Shoutout na sa may Tapas Kapis, Flores family. Kung gabas, Tapas Kapis, wala tapagani katapak sa Kapis ba? Labot na tong aton siring pagpangalaga doon. Shoutout na sa Liano Group. Good evening, pakigreet lang, Gentoleo family sa barangay Manyakabak. Do I pronounce it right? Manyakabak, Haniway, Iloilo. Shoutout man dira sa Lambunang Liano Group. Manok nga linagpangbaw, kampiyon ba? Namit niya ang manok nga linagpangkapin pa kung ang manok Bisaya. Tapos kinabutangan pag nasang Alpine naman ano. Kabutang man kamusin ha. Kasi linagpang ninyo. Kaya mo to yung may ara siya mo no. Para medyo creamy siya or nanam-nanam. Or may choice ka man. Kabutangan mong imo nga baso kung hindi. Kay Sir Jomar Monteliano. Shoutout sa family Mateliano. Galing. Sir Talento Christopher. Nagapamatigid rin sa aton. Kay Ricardo Argamazo. Shoutout dara kay Ski Argamaso, kag Ferry Argamaso. O, diin ka mo nagapamati, sir. Pasadoble na ko title yang bali Ma'am Yash Asalbo. Sige, i-search mo na, sir. Pag na nagpamangkot, pasadoble. K5 Game Grand Rally Buwas Team Paglaom sa Estansya. Kampiyon. Namin managani attend ka mo sa mga Grand Rally, yung manabalasang politiko. At least mabalaan nyo kung anong ilas ng plataforma. At least bala mabatian nyo first hand dalhin sa ila. Pero may aragod yung mga Grand Rally, mga ka-K5, nga imbis nga mag-promote sang kaugalingon, nang guba sang kontra. That's politics in nature. Pero depende na nasa inyo Ang importante, kabalo ka mo mangilatis. Basahan nyo da ang mga pinanid sang ibon, ang background nila, ano na bala ang hinimuan nila kung incumbent sila. Kung mga SB members sila, ano na mga resolusyon ang napasar nila, mga ordinansa sa inyo nga magkabanumahanan. Kung wala na bansagan dra sang pumuluyo pahimunong dra lang sa higad na naisubong. Ma'am Divine Grace Tanan, good evening. Sa may sitio Ambuno. Dra kuno sa may Zamora Extension. Pag-greet pa sa mga upod dara ni Sir Wells Gantoleo sa I-Core Iloilo sa Capital One. Sir John Carl Igamen. Good evening sa Kapadusyo family. Kag-iban pag-idra nga nagapamati diri sa aton mga ka-K5. K5 Ans, mag-send ko na ng numbers ang voluntary reporter nato. May pasudlon ng kuno nga flash report nga vehicular accident sa K5 Andre. Good evening kay Ma'am Arlene Cabio. Shoutout dara watching from Dungon Bees, dara sa may Haro. Mga security guard kay SG Cardinal, kag SG Cabio Rodel. Nagapamatigod always dara sa distrito sang Haro. Gapanyapon pala. Last years na ho. Importante ang bali nilagan ko no kung magpanyapon ka nga super late. Hindi ka na yun magtulong.
Mura ko ng isa sa mga factor nga hindi ka bala matunawan. This time, i-check naton kay may vehicular accident ko ng mga ka-K5 dira sa may banwasang tubungan na Iloilo. Kwao nato ng aton siring volunteer reporter from 1st District, ka-K5 June Tagodinia. K5 News FM Flash Report. Ka-K5 June, good evening. Good evening, Kaki-5 Kim. Yari kita subong sa banwasang tubungan kung sa diin may rasang isa ka senior citizen nga nabungguan sang isa ka driver sang motorsiklo. Tak na pasado alas 7 subong gid lamang nga gabi sa may barangay Mali, Tubungan, Iloilo. Sa initial nga interview naton diri kay Sir Junjun Tabocolde, residente man mismo dira sa may barangay Male, nga medyo madulom ni ang area kung ang dalan dira sa may barangay Male, kag ang ining nasambit nga driver naghalin pa ini sa may barangay Morcillas, Tubungan, nga padulong kun gani dira sa may banwasang Tubungan, Kaki-5 Kim. Apang aksidente sining nabungguan ang ining senior citizen nga gintilala kay Maxima Ching. Si Maxima Ching ni Kaki-5 Kim, residente ni isang barangay Disposorio, Tubungan, nga kung sa diin padulong ini siya kuntani nga magkadto sa isa ka namatyan nga magpangadik kuntani. Apang disgrasya ni nga nabungguan sang ining din kilala kay Nunoy, no, sang barangay Morcillas, Tubungan, nga naga-edad ini sang masobra 20 katuig, Kaki-5 Kim. Anong naangkon nga pilas diri sang tigulang Kaki-5 John? Ang naangkon diri sang pilas sang ining senior citizen, nakaagom ini siya, Kaki-5 Kim, sang pilas sa ulo kag sa likod niya nga bahin kag sa natuong nga porsyon sang iya sining kamot. Dili siya nga ospital gindala Kaki-5 June. Ang sunod diri sa aton nga informant kay Sir Junjun Tabocolde, nagtawag ini sila kagina sa St. Paul sa pang wala sang bakante, no, pero wala pa kita sang final nga information kung sa diin gindala ang ining senior citizen nga Kaki-5 Kim. Pero ang plastada kay ina sang tawag na gin-rescue siya da, ano conscious man ang ining tigulang? Ang conscious man ining tigulang kag ang ining nasambit nga driver. Kaso ang ining nasambit nga driver Kaki-5 Kim, yara ini sa idalom sa makahulubog nga ilimnon. Wala man siya sang angkas ang ining driver sang motor. Wala Kaki-5 Kim. Ang tining nagom sang driver, gas-gas lang ini sa iya sining kilay, ang iya sining naangkon. Pero subong ang status ang ining driver sang motor ara subong sa may police station o kung gindalaman sa ospital? Gindala ini sa may Gimbal Hospital, Kaki-5 Kim, para mapadapatan man sang bulong. Bali ang ining tigulang gani Kaki-5 June, pila gining exact gani nga edad sini Kaki-5 June? Sa initial naton nga nakuha nga information, yara ini sa 65 years old, no? 65 years old ang tigulang, pero hindi pa man gid ni sure kay gawla to kita sa final diri nga update alin sa Tubungan Municipal Police Station, Kaki-5 Kim. Pero nung plastada nga isa lang siya ha. Layo lapit lang mandara ang balaya to sa kantuan niya nga nga namatyan Kaki-5 John. Bali ang ila sini nga ang barangay Disposorio ni sa babaw lang ni sang Mali. So possibly nga ginlakat lang niya ini padulong sa Mali yung makadto ko na di sa may namatyan, no? Dira sa may barangay Mali. Bali ang Mali from town proper, Sir June, tawag na. Ano nakalayo gani Kung pa ini Kaki-5 Kim, tatlo pa ka barangay. Dua pa ka barangay halin sa town proper.
So, probably mga around sa kilometro kaki 5 June mabanta nimo. Maybe may mga 10 kilometers or more pa. Mga lapit-lapit ang sa dira kay 5 Kim. Ati sige, hoping nga maayo lang ang condition to sang tigulang. Ano may mga may mga tawag na napabalo naman niyang iya sa nga pamilya kaki 5 June asang time tong natabo. Kano sa payag diri ni Sir John Tabocolde nga nakabalo na ang pamilya no sang ining biktima nga si Ma'am Maxima Cheng no, and also ang nakabalo naman diri ang pamilya man sang nasambit nga driver. So tawag na, anong tawag na factor nga ginatanaw nga nagluntad ning aksidente tungod nga hubog lang giding driver kag maduluman dirang area? Amo na ang ginatanaw naton nga ang gulo dira kaki 5 Kim kung ang natabo ang aksidente dira sa nasambit nga lugar diri sa may Tubungan, Iloilo. Sige, thank you so much kay 5 June or Jan da pariyo mal. June mabi mo. Noiski pwede June ski pwede man. June ski may Jan may June pagid. Sige, thank you so much kay 5 June or Jan Tagodinia dra sa may sa imo update sa sining aksidente kay 5 John. Okay, no, madamo nga salamat kay K5 Kim kag sa aton tanan nga mga viewers kay tagpalamati no sang K5 News FM Iloilo. Alin diri sa may Banwa sa Tubungan ini si K5 John Tagodinia Jr. para sa nako kabalo. Sige lang Okay, first time mo mag-report sa on-air. Tawag na. No problem kay 5 June. Ang ato niya extra itudloan ta ka na isubong, Para sa kampiyon nga balita, balaan ko parmi magkapamati sa tatay mo da mo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ikaw, Beng, good na? Dugod sa K5 John? Liwat be. Sige, never mind. Sige, ang bawi, boss. Sa ulado na ang extra. First, sabi ma-report, tapos sa flash report pa, abi. Sige, thank you so much. Kay 5 June and Jan Tagodinia. Salamat kay 5 Kim. May problema. Aswabi. Swabi ang report nila ka sa ulo sang extra. Lawig gabi mo. Sige mga ka-K5, nagkaroon istoryahan naton ang pila naton ka mga headlines. Tawagon ko lang ka-K5 Ansa siring ang mga headlines. Open gid ang aton siring comment section for you man to discuss. Kung gusto man ninyo magpakigbahin sa inyo siring ang mga argumento natuhoy sa aton siring nga topiko subong nga gabi. Istoryahan man naton karon, ano ba lang ang mga do's and don'ts sa adlaw sang pinilian? Ano ba ang dapat himuon kag hindi dapat himuon? So i-share naton ina sa karon sa inyo no, para mangin aware kamo kag sa adlaw sang eleksyon hindi kamo magsinalasalan ha. Kag hindi na kamo dra makakommit sang mga bawal. Kag sa dugang nga headline, ang Department of Education ng DepEd Region 6 may mga programa tungod mapasangkad diri ang reading comprehension kag literacy sa mga estudyante diri sa Western Visayas. This after no ginkuha naton sang reaksyon after diri nga magpagwaas ang datos man ang Philippine Statistics Authority and has been reported by the Department of Education Central Office na madamo sa mga estudyante, milyon sa mga estudyante nga naggraduar sa high school ang nabudlayan nga mag-comprehend o kung mag-intindi sang ila sini nga mga ginabasa kag mahina in terms of numerical and other forms of literacies mga ka-K5. Marabadlay ko nagasalig na lang sa ChatGPT. Ako nagasalig na lang tubong sa may mga AI writer na subong mo. May butang mo lang write me an essay about Mother Earth. That's ang una na yan. Kaugid yang masulat. Ato subong niya, i-revise mo na lang yan. Ate kampiyon. Kaya mara kung kaisabala no. May mga pros and cons. May
mga advantage kag disadvantages ang aton suri nga teknolohiya sa subo. Depende man na actually sa paggamit sa mga tao or sa consumption naton. So istoryahan na naton karon na. Kag kamo bala no balang inyo ginatan-aw nga factor nga base sa report nagahina ang reading comprehension even sa mga graduate na sa high school despite of our senior high school pa nga program. Kag sa dugang sari nga balita, ang Quinto Distrito amo ang may pinakabadamo nga registered voters para sa nagahilapit nga piniliay diri sa probinsya sang Iloilo. Dito ayawan ka pangampanya ng nagapadalagan sa pagka-gobernador kag vice governor, you know. Karing kay kampiyon naman si Gova. Bakbakanay na lang niyang tawag na nagapadalagan sa pagka vice governor. Garing ang isa taga Quinto mandaan mo. Kag sa dugang sari nga balita, sa dugang naton nga headline, masubo-subo ni ang ining impormasyon natabo nga aksidente didto sa may NAIA Terminal 1. Kung sari duha ang patay, tatlo ang napilasan matapos diri nga ginarado sang SUV ang passenger entrance sa NAIA. Kang may pila ka mga magkahimata nga nagdulong lang kuntani sang ila sari nga kapamilya sang ilahimata nga nagpadulong sa magabalik sa abroad. Ay abaw, may isa ka 5 katuig nga bata ang naulamid man diri kag isa pagid sa kalalaki nga yara sa legal ang pangidaron nga napatay mga ka-K5. So ibalo nato na karon ang bila ka mga dugang nga impormasyon kag detalye sang siring mga report. Standby mga ka-K5, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri naman sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bago nga paglaho. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Week, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw
may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no? Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. May iwag na mata. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. 21 minutos, makaligan ang 10:10 sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga, darga lamang sa K5 Night Watch sa K5 News FM, Iloilo 88.7. This time, makuha kita sang latest update, latest weather update. Nagikan diri sa aton sa ring nga Pag-asa, Iloilo. Especially subong medyo malain ang aton sa ring nga tiyempo. Naka-standby sa linya si Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin, kaupod mo diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa programa K5 Night Watch ka K5 Kim Kaluyo. Good evening, Engineer. Yes, good evening. Kung sa aton mga tagpalamati, ang mga aton latest weather update sa buong May 4, 2025. As of 3 p.m. kaina, ang low pressure natin ginamonitor nasa Calion, 270 kilometers west-northwest ang Cuyo, Palawan. Ini nga LPA, ang mga pagdala sa mga pagulan sa ibang parte sang aton nga pungsod, samtang easterlies naman nag-apekto sa nibli na bahin sang aton nga pungsod. Ang Western Visayas, generally improving weather, may posibilidad na sa mga pag-ulan-ulan sa subong gabi sa ibang parte sa region, pero dalanan lang siya sang hangin nga easterlies. Kasarangan nga hangin halin sa miyanan silangan, tubtob sa silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin kasarangan aton mga pagbalod sa karigatan. Aton nga temperatura yara sa 27 tubtob 31 degrees centigrado. Adlaw nagtunad alas 6:02 ang hapon buta iba sa 5:31 sang kagahon. Paminaton latest weather update din diri sa Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, makamagit sa landas. Thank you so much, Engineer Ferds Rubin, sa imo tiyempo diri sa K5 News FM. Good evening. Thank you, ma'am, and salawat. Good evening sa tanan.
Batian naton si Engineer Ferds Rubin. At i-expect may mga nakasarangan yung mga pag-ulan. Kung tawag na, mga lapta-lapta nga pag-ulan nga ma-eksperyensyahan. Kag makasarangan nga palod sa karagatan. So, medyo mabasa-basa ang aton nga dalanon. So, halong lang gida sa aton siring nga mga motorista. Kay subong bala, no? Subong lang gid nga si Mana. Madamo sa mga aksidente, mga dagkuan nga mga aksidente nga nagluntad. Nagkinatabo dito sa may Luzon area. Subong naman natabo dito sa may Naiya mga K5. Amo man na ang istoryahan naton ang ining isa ka heartbreaking story sa siring aksidente mga ka-K5. May isa karon ka video na naka-circulate online regarding diri no sa sining isa ka amay yagin dulong lang dra sa may Naiya terminal kontra sa may Naiya airport. Dulong siya sang iya siring nga mga himata including na diri ang iya asawa. Pila pagid niya ka mga miyembro nila sa pamilya. Kag ang iya siring nga pinalangga nga bata. Accordingly mga ka-K5. Tawag na gamay pa lang ning bata iya. Sang nagpa-abroad siya. According sa information ng mga seafarer, kung si Man ang ining lalaki, which is bound or pabalik na kuntani dito sa may Europa. Mga ka-K5. Natabo ning aksidente kay nasang aga dra sa may Naiya Terminal mga ka-K5. Dra sa may Naiya Terminal 1. Nagasinggitan dari ang isa ka amay. Isa ka OFW sang tinaga nga anak ko yan. Mo na subong balang masakit matyagon para sa iya. Nga nagatrabaho siya para kuntanin sa iyang kabataan. Para sa iya pamilya. Tapos amo pa ni ang natabo. Imagine you're doing the best dito sa sagwa sang o kung sa luwasang pungsod para sa future sang imo bata. Pero nagtaliwan just because of this accident mga ka-K5. Kainan isang around 8 a.m. kaina, narado diri sang isa ka SUV. Ang isa sa mga entrance or exit sang Ninoy Aquino International Airport o Naiya Terminal 1 sa Pasay. According sa information, tinuhadri ang kumpirmado nga napatay nga ginalakipan sang isa ka bata nga nagapangidaron sang 5 years old. Kagang isa ka lalaki nga 29 years old mga ka-K5. Kag accordingly, may 3 dari ka mga napilasan. Kalamanan pa sa mga pilason, amo ang mga overseas Filipino worker kan OFW nga manughali naman kuntani, no? Kung padulong na sa departure area. Actually, sa natabong ining aksidente, minutes pass pa lang, no, sa nga nagsulod ang ining OFW nga amay. O naghakusakos pa ni sa iya sa nga bata mga ka-K5. Okay, ti syempre, last moment bala nila. Magkag tawag na, 3 lang di kasi mana ang nangin bakasyon sang siring OFW. Ang driver sang SUV ang ginkilala sa kay Leo Gonzales. Leo Gonzales mga ka-K5. According sa iya, gasolinador ang nalapakan siniya. Imbes siya nga preno, rason kung nga ang nag-arangka ang salakyan, kag nag-dire-diretso. O kagin pang-arado dito ang mga nagdulong sang ila sini nga mga himata. Actually, si Leo Gonzales nga niyo, kung ining driver sang SUV, o may gindulong laman dirata kuntani, o manughalin naman kuntani mga ka-K5.
Galing kaya mo ni ang nalapakan niya gasolinador imbes nga preno. That is why nga naarado gini kag sa mga picture subong nga naga-circulate online. Grabe malanusbo ang ining natabo sa 5 katuig nga bata. Kaya nagpaidalom sumuhot gito siya sa dalom sang SUV. Kag pasensya lang sa mga nagkakaon dira, no? Ato tawag na kaladunot gitong iya sining porsyon sang ulo niya. Imagine 5 years old. Even gani kung legal ng edad mo na, sandako pa ng lawas mo. Amo tong impact mga ka-K5. Aribla pamatian nato no ang nangin pagtalangison. Sang siring isa ka amay, halos hindi niya mabaton. Nga mo ring natabo sa iya sini pinalangga ang anak. Anak ko yan! Anak ko yan! Anak ko yun! Anak ko yun! Anak ko yun! Very painful gid pamatian ang iya sining nangin paghilibion mga ka-K5. Kaya makon mo bala bilang isa ka amay o kon bilang isa ka Grekana, amo na ang ila sining greatest fear. Sa mga pamati dira sa aton, sa mga tanaw, ang greatest fear sa kalabanan sa mga Grekanan. Of course, syempre matang sa alang-alang ang ilang mga bata. Kung mauna pa bala sa ila, ramlang panikasog sila sa pagpangabuhi para sa ilang mga kabataan. Tapos isa lang ka misok ka. Sa pila lang gid ka mga minutos, nadula ng ila sining himata mga ka-K5. Isa gid ni ka trahedya ang ining natabo. Kag we're hoping nga wala na sang masunod. Kaya makon mo dira ka lang gid sa higad, no? Hulat ka na lang nga maglakat na kamo, mag-pull out na kamo, na wala mga mong imagine nga sa amo na nga area, araduhon kamo dira sang isa ka salakyan. Actually, hindi na recognizable ang itsura diri sang 5 katuig nga bata considering sa mga injuries nga iya na angkon. According diri nabalaan diri ni Mark, amo ni ang OFW. Amo ning si Mark Masongsong, amo ning tatay mga ka-K5. Accordingly, tikay nakasulod na ni siya sa departure area. Ug galing kay nakabaton ni siya sang tawag galin sa iya isa kahimata. That is why nga diri-diretso man siya nga nagwa mga ka-K5 considering nga ang concern dito nga na disgrasya isang iya nga bata. Mga ka-K5 kaangay nga do naguba do halos tawag na kung sa Tagalog pa dugumuho ang mundo niya. Nag-collapse ang iya sa ring kalibutan. Imagine looking at the body sang imo sa ring bata. Nga puno sang dugo. Do halos hindi mo na makilala. Nagkalayupok na tong iya sa ring ulo. According diri sa kay Rande Balog, isa sa mga relatives sang victim, nga 3 ka simana ang nangin bakasyon ni Mark. Kung ang tatay sang siring bata, nga nagbanding sila para makabawi sa mga tinuig nga wala sila kaupdanay. According pa dre sa himata, balya yung bata ngayon pa lamang nakasama ng tatay. Bago siya sumakay, maliit pa yung bata. Wala pang malay. Ngayon nangyari ang hindi inaasahang pangyayari ay talagang napakahirap tanggapin. According pa dre kay Balog. Ang nanay man sa siring bata, kunining asawa ni Mark Masongsong, ang yarat naman sa karon no, sa critical nga condition, hoping nga makasalbar ang iya siring asawa mga ka-K5. Naging silo halin sa San Juan de Dios Hospital
sa ilo sa St. Luke's Medical Center mga ka-K5. Na pilasan man dari ang 61 years old na nanay dari ni Mark na si Editha kag ang 7 ka tuig niya sa nga hinablos nga babayi. Accordingly, manugbalik na nagkantani sa ila Puloy-an sa Lipa City, Batangas matapos nga gindulong si Mark sa airport ang mga biktima. Apang samtang nakahulat sila sang salakyan, dito na sila nabungguan sang sining SUV nga ginamaneho ni Leo Gonzales. Leo Gonzales mga ka-K5. Si Gonzales ang residente sang Barangay Tayuman sa Lobo, Batangas. Kag may gindulong man mga ka-K5 nga pasahero sa airport during that time. According dari sa himata, Ambalya, may buhay pa siyang inutang. Pananagutan niya yon. So, desidido sila nga magpasaka sang kaso mga ka-K5. Diba san sinuman, mga ka-K5, mo ring himuon sa pamilya mo. You're doing everything, you're fighting everything for your child. Pero para sa diin na lang bala, ang imo sini pag paringamot dira kung wala na ka na sang bata. Amo nang ginasuptan mo, nagaobra ka, nagatrabaho ka para mahatagan siya sang maayong buwas damlag. Debla sa Ronnie Haleco Balceda. Suspend naman sang Land Transportation Office sa LTO ang lisensya sang driver sa siring naiya crash ang kaga ipaidalom sa drug test. Ang ining driver mga ka-K5. Ote wala naman gindayon ni Mark ang iya siring flight padulong sa abroad para makaupod diri sa haya sang iya sining bata. Maasikaso ang tanan kag maasikaso man ang iya sining asawa nga ara subong sa critical nga kondisyon. With these incidents mga ka-K5, with these accidents dinagligad dito sa may Subic Clark Tarlac Expressway o kon STX. Tinamo man to nagkalamatay mga ka-K5. Pulo to yang nagkalamatay. According diriya kay Senator Coco Pimentel III, nagapanawagan siya nga tun-an ang ring pagpatuman sang Republic Act No. 10916 kon Road Speed Limiter Act matapos diri ang duha ka mga asod-asod nga dagkuan nga mga aksidente sang salakyan. Kung madumduman ninyo ti napulo to ya ang napatay sa SCTEX incident. Lakip na diri ang 4 ka mga minor de edad dito sa natabo nga pagkarambola sa mga salakyan sang May 1 Webes nga adlaw. Sa samtang ti subong yang adlaw sining insidente kung sining aksidente diri sa may naiya ti duwa ang patay. According diri kay Pimentel nga palpak somehow sablay ang Department of Transportation kon DOTR sa pagpatuman dari sa sining layi mga ka-K5. Kung sa rin gina-require nga mayara sang speed limiter ang mga pampubliko nga salakyan kag pila pa ka mga pili nga mga bihikulo kon vehicles. According pa diri kay Pimentel, nga if only the Department of Transportation kon DOTR implemented this law, then many lives could have been saved from all of this unnecessary road accidents mga ka-K5. So, dapat gid sa aton siri nga mga motorista always gid nga panumdumon maghalin kamo sa inyo sining nga balay. Hindi lang ang kondisyon sang salakyan yung inyo i-check. Kundi even man ang inyo sining kondisyon sang inyo sining nga kaugalingon. Are you at your presence of mind? Mga ka-K5. Okay, base balaga patuga-tuga ka biyahe. Natuyo ikaw, nalapyo ikaw, nakapoy ikaw, mamisukan ka dara sa dalan.
once nga ara ka gana sa kalsada, hindi lang ang imo kabuhi ang ginadala mga ka-K5. Hindi lang ang imo kabuhi ang ginatawag nga at stake kung nabutang sa alang-alang. Ang posible mabutang sa alang-alang, kundi ang mga tao mandra nga masumalang nimos dalan. O, tinagahalong man na sila, may mga pamilya man na sila nga pulian. O, kagkabay pa nga diri sa aton man sa may Western Visayas, ang sa mga kabanwahanan naton diri, o implement man ang ining speed limit ba ng mga ka-K5. May nagabantay gid sa mga dalanon naton, may mga i-assign gid dira, or maybe the government could or the LGU could allocate fund for that mga ka-K5. Ginakampanya naton diri ang road safety. May arabi nga kahuro-huro sa dalan mga ka-K5. Sobra ka padasig sa sang dalagan sang salakyan, which is sometimes na-consider nga unsafe. Hindi lang para sa ila, kundi para man sa iban nga mga motorista mga ka-K5. Ti base budlay ni ang mga kalabanan nga nagakadisgrasya. Base bala fixer lang nila kung wala sila nag-undergo sa proper training in order to have the driver's license. Mga ka-K5, hindi natin manigar nga may mga driving schools. Ang iba na pabaidon nang nila ang mga motorista nga gusto magkuha sang driver's license. Mabayad lang sila to, patungan lang nila imbes nga 2,000 bayadan 5,000. Sige, atagan ta na kasang certificate kung sa ano man dira mga ka-K5. And nami manitani sa mga motorista naton, kabay pa nga hindi lang pagkuha sang driver's license ang ring mga seminars. Dapat mangin regular man bala mga seminars, mga lectures in terms of road safety practices. Kag mangin available siya, mangin accessible siya sa mga local government units naton. Mga ka-K5 kay hindi lang ulango kung ara kas dalan, kapin pa kung ara ka sa mga pampublikong lugar, ara ka sa kalsada during rush hours nga damo sa mga salakyan. Kasi kung dagkuan da imo salakyan, kaluluoy man to ya ang mga nakamotor nga maarado mo o kung mamungguan nimo mga ka-K5. So always good practice sang safe driving. Kag responsible nga pagmaneho mga ka-K5. Always good check sang inyo siring blow buckets. Amo man na always gina-remind diri sang Land Transportation Office. May araabi nga mga drivers nga kumo nagadali, kumo nga tawag na nga hindi na gusto pamahulan, bisan may diferensya ang ila sinay nga mga salakyan. Go gayapon. Ate ang blow bagets, make sure nyo get always nga i-check before ka mo maglakat sa o kung magbiyahe, i-check nyo kung ara sa maayong nga kondisyon ang inyong brake, ang inyong suga dara, ang inyong oil mga ka-K5, may ara dara sang bastanteng tubig, o check nyo ang water, battery nyo, ang air, ang gas, ang engine, ang tire, kag yung importante man diri, ang self o kung kaugalingon ninyo mga ka-K5. Tapos kung kaisa daan, damo gid sa mga nagamaneho bala nga kung kaisa gakuti pa sang cellphone. May ginatawgan, may ginachat, nagahampang sang mobile games. Kung ano man dra, gatanaw sang video, gatanaw sang reel sa Facebook. Which is delikado mga ka-K5. Isa mo lang segundos lang na nga hindi ka ka-focus sa dalan. There is a lot of possibilities. There are a lot of possibilities nga pwede matabo. Wala? Good evening kay Sir Nolly Banyas, upon Banas. Ngayong gabi, tamiyaw ko lang dara si SB Attorney Ray Canindo. Dara sa mga Sara, Iloilo, good evening. Kay Sir Ronnie Haleco Balseda, good evening. Sa kay Mrs. ni Sir Ronnie Haleco Balseda, good evening.
Kay Ma'am Beings PSG, kay Ma'am Noria Kilog Gula. Kay Sir Virgilio Lavado, nagapamatigid rin sa aton nga pagpangalagan. Ang bali Sir Virgilio Lavado. Good evening ka K5 Kim, dara sa may Sunset Boulevard, damo na dara ang nagkalamatay. Di mayo naman subong ganay ko'y ginamat-amat naman mga traffic signages, dara sa may area. Kung kay isang problema lang is ang the way people drive. Mga pagbiyahe mismo ba lang? Iba namin madasig ang pagpadalagan, gulpi lang magliko. And muna kung kaisa, no? Hindi bala safe ang pagmaneho. Kadali, sobra kadali. Ang mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 44 minutos. Makarigad ang alas 10 ang gabi. Pagbalik natin karon na ma-check kita situational report. Nagikan sa aton siring patrol. Mga ka-K5. Meron kamodras ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Militang Uy. Kung gusto naman sang creamy coffee, inom ka mo sang pre-bio coffee. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya. Siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa ka-pulis. Naginalang tao, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ito. Luha ako. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko nga pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. At
Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 55 minutos, makaliga ng alas 10 ng gabi. Nagapanubali kita diri sa aton nga pagpangalaga diri sa K5 Night Watch. Diri lamang sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Good evening kay Sir Mano Mano. Ang balya, good evening idol. 1 week ka ginadula. Duman ko nag-honeymoon. Grabe man isa. Nagdesensya man ako sa inyo. Nag-ano lang kami ito, nagpasikihor. Wala ko to yan, nag-honeymoon, sir. Dugay pa. Good evening, Sir Noli. Kag sa iban pagidra kay Tita Rena Mapa. How are you? I miss you. Sir Edmond Dara Asusena Pameza. Nagpapamati man rin sa aton. Sir Joseph Ogarias. Kon Ogares. Ma'am Yash, kamusta kadra? Kamusta ang buhay-buhay? This time, naka-standby sa linya si KK5 Jenny Kauyunan para sa Situationer Report. KK5 Jenny. K5 News FM, Kampiyon Report. KK5 Jen, good evening. Yes, K5 Kim, maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga K5. Ba? How are you? Grabe ang energy. Yes, ano kita K5 Kim now. We are good. We are fine. And we are ready to face another week naman of Lunes naman, boss? In short, Lunes na naman ba? Ready ka na ba sa pagkatawag na sa pagka-soldado sa kabuhi sa Lunes? Oo. Ano naman kita, another week of being a strong, independent, beautiful girlie. Yeah. Importante, besan stress, beautiful sa gihapon. Diba ka K5 Jen? Pero kampiyon, diri ka sa bong, diri ka sa may Haro Plaza. Yes, sa K5 Kim, no? Diri kita sa naka-standby sa karon sa Haro Plaza kasi K5 Kim. Favorite na ito nga spot ang Haro Plaza because basi may ginasiding ka nga nga patawag na police nga naga-patrol. Hindi man. Wala kasi wala. Pero so far K5 Kim, may mga patrol cars kita nga nagalibot-libot diri karon sa K5 Kim, no? Sa Tonderanon diri sa Iloilo City, naga-monitor. May mga pila kita ka mga naagyan nga mga checkpoints kadungan man sa Commission on Election sa K5 Kim. So far, so good sa K5 Kim. It's 10:58, 2 minutes before the hour of 11, the K5 Kim. And diri sa Haro Plaza, kung makita nimo no, nga matawhay nga ang aton dalanon, may mga nagadibot-libot na lang nga mga taxi naton nga nagabiyahe, may mga angkas rider kita nga naga-standby sa mga kanto.
diri sa Haro Plaza, well, of course, may mga nagalibot-libot man sa K5 Kim, nga mga naga-walking pa. And, kaya na K5 Kim, so far, so good K5 Kim na makita natin nga magluwas sa akon, ready naman ang syudad ng Iloilo mag-free sa another nga semana ka K5 Kim. Ate, may mga nagabaligya da ka K5 dyan sa mga street foods, dira sa may Haro Plaza sa Gyapon, Subong? Yeah, sa K5 Kim, dito sa Pihaka side, sa atubang sa nga Haro Katedral, may mga nagabaligya dito ka K5 Kim nga mga street foods. Diri kita nagtambay sa wala may nagabaligya ka K5 Kim. Kaya basi matempt naman kita nga makal-makal kang kung ano-ano. Sige lang, librehon ka man na da sang kilala mo da. Oh, libre na kita pa niya po. Mapalibre pa kita kang snacks. Oy, dapat bilog na yung adlaw na yung palibre, ha? Basta up the night ka mo Kay yan. birthday. Kay birthday. Kay birthday. Oo. And my birthday incentive. Pilang pakot mo sang edad ya ka K5 dyan? 40, ano rin si Sir Jess? 43. Hindi mo gid siya pagpaayoon? Hindi mo gid siya pagpaayoon sang edad. Abi ko ganito, mga 26 pa lang nasa mo ba? Edad-edad. Naka-edad-edad lang ka mo? Magulang pa ko. Wow, grabe ba? Pero kung sa amok, sa K5 Jason, di pwede na ayuan niya. Pero ano lang eh. Ayuan ta, no? Ayuan ta 42. Pero nagabatyag na nasang sakit sa tuhod, sakit sa kasukwasuan, sakit sa likod. Sakit sa tuhod, sakit sa siki, sa tiil. Mo ganaya. Basta magtinago lang. Mambala si K5 Jason, kamo gani, bata pa lang, damo na nabatyag. Na-achieve natin na K5 Kim ang mga na-achieve ng senior citizen na. Back pain? Parang bungol. Parang may galingin ng ulo. Parang may galingin ng ulo. Buron na ang mata. Masakit. Hindi nakabati, mayo. Amo ginaya kay, siguro kay tungod man dyan abusuhan, talawas na mo. Nabla ka kay 5 dyan. Ang grabe nga pulaw. Ang pag-inom sang soft drinks ba? Ang ano pagin? Mga unhealthy foods, unhealthy habits. Pero dira subong sa may Haro Plaza namin kay kasana. Kay karabanan nga biyahe, may mga traditional jeep pa, no? So far, K5 Kim, do wala na sang traditional jeep na nag-aagi. Ang nagabiyahe na lang sa karon ang laganes ni nga highway kag Haro CPU. Pero malaka na lang ka K5 Kim. Kaya na to isa pa lang ato nakita. Ang nagabiyahe sa buong K5 Kim, ang mga ato ni nga mga tricycle kag ang mga angkas rider ni bala ka K5 Kim na nagahulat man sang pasahero. So far, alang K5 Kim mo makita sa live, may isa ka jeep laganes na ni Laganes Highway ni malibot sila K5 Kim. 24 hours ang ilang biyahe. So 40 amo lang man ang K5 Kim. Tapos despite nga K5 Kim, amo na nga namin aton diri nga tambayan sa K5 Kim diri sa may Haro Plaza kay despite nga pasado na alas 11 makita na to K5 Kim na madamo pagyapon ang mga salakyan, mga dagalakat-lakat pa. May mga makita ka pa bala ka K5 Kim. I-compare mo dito sa may La Paz Plaza nga do kadulong ka K5 Kim pero wala sa nga tao na bala ka K5 Kim. Dara sa Haro Plaza, you will still feel safe kung maglakat-lakat ka na. Tawag na damo tao kag tawag na but very well lighted ka K5 Gen. Ate, subong may mga ano pa da, anong ganap da sa plaza? May mga date pa da ka K5 Jenny? May mga di ka K5 Kim, may mga naga-walking, may mga group of friends na naga-tambay-tambay, naga-storya, may mga naga-TikTok, may mga naga-jogging-jogging, may mga naga-walking-walking ka K5 Kim, samtang naga-enjoy sa music pala dito sa may Haro Plaza ka K5 Kim. So far kung i-estimate natin, mga dira-dira pa sa mga 20 plus ang tao sa plaza K5 Kim. Bagay gin-isip mo gid man no? Included ka na. Included ka na to? Grabe ba? Grabe feel ko, tawag na, pwede ka to ka-sideline sa CDRRMO counter ka to. Mag-count sa mga estimated number of crowd. Pero nakalibot ka mo ka K5 dyan sa sa may Mandurriao area. Kamusta naman to yung sitwasyon dito?
Actually, K5 Kim, nag-agi kita kayo na sa Mandurrio, sa may diversion, padulong ka sa Molo. Dito yung K5 Kim sa Molo Plaza, na medyo matamo tuya ang tawo, bukas pa ang mga Molo Mansion, may mga kapihan pa, may mga tigatambay pa dito ka K5 Kim, tapos damo tuya ang mga baligya, pala ka K5 Kim. Tapos sa area naman diri sa may diversion road, bitaw kaya kasi sa scheme ang diversion road in terms of traffic naman. May mga malaka naman nga mga naga-jogging, mga naga-walking. Dito kasi sa scheme sa center of nightlife sa Iloilo City, tidamo na kasi sa scheme ang mga pamatanon, ang mga young at heart nga lakat-lakat. Siguro kasi sa scheme, ano din sila gahulat na ma-party, ma-drink kasi sa scheme, bisan nga pagkapuas lunes natin i-enjoy anay ang Sunday night before naman kita magsabak sa panibag o naman semana kasi sa scheme. Kaya mo, manigapon nagka-party life ka kay 5 Gen, dara sa may Mandurriao kag city proper. Yes, sa K5 Kim. Dito sa City Proper, dito kasi K5 Kim, pag-agi man naman ni K5 Jason Talaron, medyo, naman K5 Kim, ang business dito, may mga damo itong akalanaan ng mga nagabukas na Black K5 Kim, gusto mo mag-hours ng inasal, sang pares, sang linaga, sa mga street food, madamo man dito K5 Kim sa City Proper area. Kaki5 Jenny, tawag na subong ang issue subong especially sa Department of Education is ang ining mahina ko nung reading comprehension sa mga graduates sa high school. What do you think are the factors ng saring mahina nga reading comprehension and manubo nga literacy Kaki5 Jen? Siguro for me lang Kaki5 Kim, no, na-observe naton nga ang mga people nga born sa era of technology, sa era of social media, they tend to spend more time on their gadgets like cellphone, mag-scroll sa social media, learn, instead of learning and reading books, they learn new dancing techniques sa TikTok, masabay sa trend. So mga Kaki5 Kim, nilipatan na sa mga earlier generations ang pagbasa ng libro, ang importante nga kung magtuon, magbasa. Unlike di sa ato na K5 Kim, sa una sa ato na katsyempo, sa mga older sa ato K5 Kim, wala pa sang cellphone, wala pa sang social media. So kauna na matandaan ko nga gabakal pa na kita sa mga storybooks. Wala ka K5 Kim, nga amo na ang ginabasa ang mga alamat ng puno ng kamat. Palabasa ka man ka K5 Jen? Actually, K5 Kim, palabasag gid ko ya halin sang una. Wow! Sa elementary. Ano ang favorite book mo? Anong favorite book mo? Actually, K5 Kim, ang usually ginabasa sa gid sang una is since ang ako nga mother is a science teacher, ang na-expose ako sa books na science. O ako specifically, ano nga favorite nga book gid. Kasi ang naman kaya K5 Kim sang una, magbasa ko na sa mga animals. Wow! Ang alamat ng pagong mga muna. Sang una, di ba may mga like may time gid or may hour gid nga para intended for storytelling, for reading lang di ba Kaki5 Jen? Oo, tapos matandaan ko na Kaki5 Kim sang una, before sa bata-bata pa, before kita magtulog, ginastoryahan ta sang aton nga parents. Ginakana, ano? Oo, ginakana naton, ginastoryahan kita, ginabasahan kita sang libro o kung kita ginabasahan kay K5 Kim, ginapapungko sa langisa, may ingod nga barakol, kag magbasa ka libro. Amo ginaya ka kay K5 Kim sang una nga mga tempo. Pero why ko na amo na bala sa iban, pero why ko na yan experience ang dog na ingodan ni barakol para magbasa ba lang kay K5 Kim. Very good ka man guro sang una. Hindi ba na mo nakapasaway? Sang una, pero subong ambot ano natabo. Okay, tungod guro subong ka kay 5 Gen bala nga with advent po of technology man. Nga tawag na everything is pwede ma-AI, pwede ma-chat GPT. Kaya kay 5 Gen. Di ba nakaabot ka man na sa era nga may mga chat GPTs or maghimo ka sa mga essays mo or sa mga inugpasa mo nga mga requirements gina chat GPT mo pa or amo na? Actually kay K5 Kim,
Isang time naman sa college, hindi pa nauso ang ChatGPT, hindi pa nauso ang AI sang una. Ang natandaan ko lang nga daw tool namon is ang grammar checker lang na kasi Grammarly? Oo. Oo, Grammarly lang na or ang Killbot. Oo, Killbot. Killbot. Amo lang na dira mo nga after mo sulat sang essay, i-check mo ang essay mo is grammatically correct or hindi. Amo lang din ang amon na kay-first game nga or ako personally sang college, pero when it comes to GPT or AI, wala po kami kay-first game naka-experience sa amon. At amo na siguro kay-first game right now ang mga kabataan bala, syempre, especially those na graduate nga ginhambas ng DepEd na nubo ang reading comprehension kay kumbaga, mas gipili nila kay first game, ang mas mahapos na lang bala, o mas mahapos na sa ila, nila mas accessible ng everything para sa ila. So, why na nila kay first game experience ang pangabudlay sa pagtuon. Unlike before kay first game, no? So, mga mas older, pag ginagawa kay first game, sang wala pa ang social media, wala pa sang internet, wala pa sang Google, na kailangan kung kay first game, magpa-library, mag-research, oo, namigid man sa una mo. Like, do ka exciting, do may ginabit-bit-bit ka mga libro. Ako sa una, kita mo na sa una, sa mga Hekasinyo, sa Araling Panlipunan, sa ESP, padamo-damo ay naka mo libro nga nabit-bit. Tapos ako sa una, hindi man ako mo nakapalabasa, pero ginabit-bit ko lang para feeling genius ko nung lang. Hindi mo lang kakipay dyan. Oo, may library card pa na kasi sa scheme mo, may pakita ka pa na nga library card, tapos puklamon ka kang libro sa librarian, tapos kung madula mo ang library card mo, bayaran mo, o kung limpyo ka sa library. O kung hindi hindi pagpirmahan clearance mo. Oo, hindi pagpirmahan clearance mo. O kung may mga libro ka nga nadula sa library, bayaran mo gid, o hindi pagpirmahan clearance mo kay first game. Yan mo na ang, kumbaga, ang beauty sang una kay first game. Unlike subong i-compare pala sa new generation, the generation of advanced technology na very accessible na kay first game. Kag tanan makita na sa Google. So, i-search mo lang yung mga kinahanglan, aran ang Google, mapop up sa Japon. And amo lang kay 5 game, amo lang yung bata kaina nga siguro, ang mga kabataan bala, instead of learning kay 5 game, instead of reading, instead of learning new things, they to learn new TikTok dances to go with the trend kasi sa gym. Mas nasa ulado na lang ice cream yummy kaysa sa ilang klase. Kage 5 Jenny. Nasa ulado nila. Grabe kasi yung mga, outdated ang ice cream yummy. Outdated? Ano ang tawag, subong man? Ano subong ang uso sa TikTok man? Pero may mga huwag TikTok, puro na blanco ko ha. Kita ko, ang pinakalitas mga TikTok, lugay ka dyan. Ang pakit-cute nga na, karang gapiyong-piyong mata. Mo na kagi 5 Jenny. Ate kabay pa nga tutukan man isang Department of Education. Mga hindi lang ba na ako mga papasaron ng on the next level. Tungod nga na looy. Pero the important thing is that nga ipaidalom sa mga national learning camps. Kaya mga girikanan man tutukan nyo man ang inyo mga kabataan sa balay. Ako sa una. Big factor ginagawa kay 5 Kim, no, ang mga ginikanan bala nga at early age, sana yun ang bata nga magbasa bala kay 5 Kim baklan sa mga libro. Hindi nga bata pa gina-expose na kay 5 Kim sa mga iPad, sa Cocomelon, sa Paw Patrol, sa ano pa sa kay 5 Kim. Pero okay lang man na yung mga si Miss Rachel, sino na gani? Si Miss Rachel na ang gatudlo sa mga bata, ang video-video na no? Ay, wala ako. Ay, di. Ang na bala ang mama? Ako na bala kay 5 dyan. Ako na bala mo na sa? When you say papa, ikaw gisabalaan mo na ako may mga hinablos ka nga mga baby. How do you say mama? Mama! Ano na kagi 5 dyan. Pero actually namin, manang iban bala, once nga, kung ang bata nyo natin ang purpose of social media, na mga learning materials man. Pero kung ang gatanaw ka mo sa mga TikTok dira, amo man natanaw sang bata mo, ano na ma-learn niya temprano pa siya, 5 years old pa lang siya, got work na. Nabla ka kay 5 dyan.
Actually, kay Fab, di makita mo sa social media, ba, mas kami pa niya mag-south ang 5 years old sa akon how. Mas dalaga pa niya ang 13 kag 12 years old sa akon how. Wala mo na kay 5 team. Magani ka kay 5 dyan. So, bululigay kita tanan in order to improve the reading comprehension. Makaluluoy man ang mga kabataan, ang mga estudyante, kung bisan sa mga simple nga mga istorya, mga simple nga mga badasahon, o hindi sila kaintindi or hindi sila kahangop. So, kung mag-abot ka sa college, budlayan ka gid na. Okay, ang ako niya na isang una, matyagan ko sa halin ako sa high school ko, alam na ko gawa na. Pero kung mag-college ka rin, sampal ka mo, medyo mango ka man rin. How much more padara sa mga kabataan na mahina ang reading comprehension. Diba? Sa iban, hina man in terms of numerical literacy. Okay lang na yung kaya hindi ka magyada mo na ka-excellent sa mathematics. Importante kabalo ka lang sa mga basics. Kabalo ka man mag-solve. Ang magamit mo bala sa daily life, mag-commute ikaw, magbakal ikaw dira. Sang sa wala ka gid sang hinalungong. So it's time, wala man sang wala man sang hindi pang ulihi ang tanan. Kaya gani nga nakapasar gani sa mga board exams, manang top notcher. Sang una hindi man na sila mga with flying colors gid ang ila sila mga source or academic standing sa eskwelahan. So it's time for us to help each other. Thank you so much K5 Jen sa imo sa nga situational report. Sige, K5 team, upod sa aton nga birthday boy, K5 Jackson Talaron. Ako naman si K5 Jenny Kauyinan para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko sa Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Good evening dira sa aton sa ring mga suking nga tagpalamati. Amali Sir Mano. Palya may bingka pailos sa plaza nga ang bingka sang tagabalasan ang ginapasundayag nila sa syudad. Ang taga-Leon niya idol wala bingka. Grabida sa syudad. O hindi gid man gawa amo nakausot ang bingka to sa Leon. Usually gid man to ang mga kakanin to namon, mga suman, ibus. Pero bingka, dulaka lang ko ito makakita. So, usually sa mga simbang gabi season lang. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 15 minutos, makaliga ng alas 11 sang gabi. Pagbalik nato na istoryahan nato ang mga do's and don'ts. O kung ang mga ginadumilian. O kag ang mga dapat himuon sa maabot nga pinilian sa 2025 midterm elections. Which is 8 days na lang gid mga ka-K5. Inom ka madrahas ang DTX 500 agad mahagan-hagan darang nabatyagan yung hypertension, ang inyo sa nga diabetes, kag mangin masulhay manami ang inyo sa nga tulog. Inom ka madrahas ang extend food supplement sa mga may mga mabugat nga trabaho. Especially sa mga kalalakihan. Ang nagapulaw-pulaw, kag kalabanan may mga ginakarga nga mga mabugat. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amili Itang-Uy ukon sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
namin sa inyo, serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castallo, the Network Operations Manager para sa Kampyong Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampyong Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Esteja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm
and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 Pavilion. You stumble through your days, got your head hung low. Your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party party. And together, we will continue this song that towards the winner, Northern One, and the next the world becomes a fantasy, and you're more than I could ever be. 'Cause you came in with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to bring us to where our News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 27 minutos, makariga ng alas 11 sang gabi. Kamusta na kamudra? Sa mga live viewers naton sa karon kay kay Sir Makerme White Dragon, kay Sir Fred, K5 Fred Pascala de Ocampo, mayong gabi, mga K5 Fans Club Chapter 2. Mga nagapamati dira sa may General Luna Metro Bank. Kag sa iban kay Sir Virgilio Lavado, sa mga taga Bengawan, kag na taga Bajangan. Good evening, good evening. Mga ka-K5, ano ba lang mga do's and don'ts for the upcoming 2025 midterm elections? Ang nga dapat ninyo siring pakatandaan. Nagahilapit na lang gid. It's 8 days left na lang. Dugay-dugay na gani. 7 days na lang kay manuglas 12 naman. According to the Commission on Elections sa CONCOMELEC, there are 18,320 elective posts to be
be voted sa ginapaabot nga national and local elections. Pinalaki pa ni Nino sa mga senador, sa mga nagapadalagan sa pagka-kongresista, sa pagka-governor, sa pagka-alkalde, bilang councilors or SB members sa inyong mga kabanuwahanan, mga ka-K5. Pero ari ang pila ka mga do's and don'ts dapat ninyo paminsaron in order nga maging smooth ang inyo siring voting experience on May 12, 2025. Unahon naton dari ang mga don'ts. Ano ba lang mga ginadumilian? Ano ang mga bawal? Una, mga K5, don't take photos or hindi ikaw magkuha sang picture sa sulod sang voting precinct. It is a big no. So, mayo nga subong palang balaan yun na, especially sa mga first-time voters, mga ka-K5. Likawan gid dira ang inyong mga intrusive thoughts. Huwag mag-selfie, magkuha picture or video sa sulod sang voting area, especially sa imo nga balota o kon sa vote counting machine. Okay, ini ang strictly prohibited mga ka-K5. Ikaduha, hindi ka magkampanya para sa kandidato on election day. May neutral ka sa adlaw sang piniliay. Ang pagsuksok sang t-shirt, sang accessories, sa mga kalo, kung iban pagidira nga mga mark nga mga items sa May 12. Ang nagapromote sang kandidato, ang ginadumilian sa sulod sang polling area, kaginakabig diri nga election violation. Ikatlo, mga ka-K5, hindi man ikaw mag-overvote. Hindi ikaw or you are not allowed. Wala ka ginapahanugutan, mga ka-K5, ang mag-shade dira sang sobra pa. So supposedly, pila lang dapat ang i-shade mo dira. For example, sa mayor, 4 darang nagapadalagan, duwagid ang imugin shade. So, sunod ka mo na lang sa policy. Kung isa lang para mangin balido ay inyo sininga balota, mga ka-K5. Pwede, for example, sa senador, mas okay nga kulang siya o kung hindi ka mo dra magboto o sangsa, masobrahan ang inyong pag-shade, mga ka-K5. Okay lang siya nga hindi nyo kamo dra hindi ka mo magbutang or hindi ka mo mag-shade. Okay, wala ka mo sang napupusuan dara. O kung makulangan dara ang mga napilian mo sa councilor, o ang sama sobrahan ka sa pag-shade dira, mga ka-K5. Ang ikaapat diri, reminder, is hindi pagkalimtan nga i-checkar nimo ang mo siring nga balota before casting your vote. O kung naggisi, kung naguba, or may mga excess marks, ipa-assess ikaw dira sa Board of Election Inspectors para sa nagakaigo nga assistance. Okay, ang may mga guba or may mga diferensya nga mga balota, ang need nga ibayluhan, mga ka-K5. Especially kung ang pagdaho mismo sa imo, may diferensya na nga daan, wala mo pala matandog, mga ka-K5. Next reminder diri is hindi ka makigbais dira sa mga election officers kung may ma-encounter dira nga mga problema. Discuss it sa kalmadong paagi, mga ka-K5. Hindi ka magpaisog-isog dira sa sulod. Okay, basi makakos ka mo dira sang disruption, tadamo na dadaan nga pila, o minutos lang dira nga mag-moment ka mo dira, magkinagamo, may domino effect na, mga ka-K5. Maka-apekto na ka mo sa tiyempo sang nagasunod pag dira nga mga magaboto. Okay, basi bala nagtungod nga lain mo adlaw o nagpinasingit ka na, okay, may diferensya sa balota mo, imbes ng islan pa na nila, ginbais mo to, ginbuyayaw mo to, o pwede ka pakasuhan.
lang ang mga dapat mo naman himuon antes ang eleksyon mga ka-K5 o kung the day of the election. Of course, is to verify your voter registration status before election day. Siguraduhon mo nga active or registered voter ikaw. Basibla nag-ayawan ka na pila tapos hindi ka man gali registered. Ka-K5. Basi pala da ka oras pila mo tapos wala man gali dara ang imo nga ngalan or hindi ka man makapili for the 2025 midterm elections. So, you can check your status or pwede mo ma-verify ang imong status pinagi sa pagbisita sa mga opisina sa Commission on Elections sa inyong lugar. Mga ka-K5 kung mag-contact sa local election office. Actually, subong mayaraman sa mga online nga assigned precinct finder. Pwede mo dra ma-check. Subong pala nga daan via precinctfinder.comelec.gov.ph. Again, precinctfinder.comelec.gov.ph para ma-check mo kung diin ikaw nga kwarto dra magaboto. Para hindi ka na maayawan. Kag kung wala da pangalan mo, at least you could verify as early as possible. Samtang wala pa no, ang adlaw sang eleksyon hindi ka mag-sinalasala. Pwede mo gid ma-search dira ang assigned precinct mo via sa galawag ko to no. precinctfinder.comelec.gov.ph. Pag answeran ninyo, sabtan ninyo kung nag-vote bala ka mo locally in the Philippines or overseas. Need mo na lang man na-fill upon sa imo sila nga pangalan, sa imo sila nga date of birth, kag ang place sang registration. Once matapos mo na, ang site nga ni, ang online site, ang magapakita sang imo sang assigned precinct number. Kung wala sang record na nakitaan sa imo nga pangalan, pero registered voter ikaw, balaan mo sa kodingon mo, registered ikaw, pwede mo matry type ang imong pangalan in different ways. Sa nga isang Maria, MA, or complete nga MARIA, o kon Maria. O kon pa-assist na lang gad ka mo sa Comelec mga ka-K5. Pwede man ka mo dra, no? Pwede man ka mo dra para ma-assist ka mo in determining your voting precinct. Dala lang ka mo dra sang valid government-issued ID. Mga ka-K5, ang accepted IDs, ang ginalakipan sang passport, driver's license, postal ID, SSS or GSIS card. Pwede man ikaw additional nga mga reminders man sa inyo o pwede ka mo ka-prepare sa inyo sining kodigo. Legal ang pagdala sang gamay nga listahan or kung ginatawag nga kodido sa kodigo sa di nakasulat ang mga kandidato nga imo pagabutuhon. Nga magabulig bala sa imo no nga mapadasig ang imo sining pag-shade dira o kag ma-minimize ang mistakes. Make sure na simple lang ang imo sining listahan o kag wala sang mga tawag na wala nalakip dira ang mga campaign materials. Mga ka-K5, parang purely lista mo lang bala. Mga ka-K5. Accordingly, as of January 2025, probably may mga progress reports man eh. According sa Commission on Elections, nga mayara sang 68,431,965 ka mga rehistrado nga mga botante diri subong sa may bugos nga Pilipinas. So, sa upcoming polls, sa overseas Filipinos ang ara sa abroad ang pwede ka boto from April 13 up until May 12 mga ka-K5. So nag-start na sila
While local absentees ang makatapos ang Armed Forces of the Philippines, mga taga-Philippine National Police, pati na media practitioners, ang sarang makaboto sa April 28 to 30. So, nagtakop naman. So, ang bagani nila, importante, may mga ihibalo na kamungadaan before voting. Para hindi na kamo mahulaan. Kagang sa mga tigulang, sa mga senior citizens, sa mga nagabusong, sa mga PWDs, pwede ka mo ka-vote as early as 5 a.m. So, ang early time nga na is intended priority dira ang mga kinanglan sang assistance. Ang nagakiranglan sang assistance. Sa mga nagabusong, kag iban pagidira mga ka-K5. So goods na. Importante dira, naplastar nyo na. May listahan na kamo dira kung sinong botohon ninyo. Kung wala ka mo sang nauyunan gidra sa maragapadalagan sa pagka-counselor, iskipan mo na lang da. At kung wala ka gida may nanamian or may mga bad experiences ka sa ila personal. The blesser Ma'am Julie Alberca Gansha, good evening. Ma'am Luna Mondido, good evening, watching and listening from Hong Kong. K5 Romeo Sobere, kapamati diri sa aton siringa pagpangalagan. This time, magabuya kita na sa aton siringa commercial break. Pagbalik naton, i-check naton ang pila ka mga balita kag impormasyon sa aton siringa mga K5 News FM reporters. Mga K5, padayon ka mo nga magpamati dira sa inyo ng mga radyo, sa inyo nga mga Bluetooth speakers ang K5 News FM Iloilo. It is because mga K5 nga nagalibot ang K5 News Team. Kag kung tunog da ang radyo mo, pati ondra sa kalsada kag malabyan, hika K5 EJ Cordova. Kag sa iban pagin naton nga K5 News Team. Te pwede kagin magdaog kung may okay ka, may kape ka sa K5. Daog ka sang isa ka box ang DTX Coffee Mix. In addition, may ara ka pa sang coupon para sa Ilogo ka promo sang K5 News FM. Sa Ilogo ka promo, for example, Abi, no? May isa ka naka-coupon kung madakpan ka ng pamati. Tapos kung nagagamit ka, for example, sang MyTC, another coupon pagin na. Kung nagagamit ka pag isang D3 Bio, another additional coupon. Tapos, ginaraffle na ginapili, ginagabot-gabot. Once ka magabutan ang imo siri nga pangalan kag number, pagatawagan na no sa aton siri nga K5 technical team. Kag diri sa naka-live sa public affairs ang K5 News FM Iloilo. And kung makasabat ka within 3 katawan, katuan ka dira mga K5 sang K5 News Team kag maghampang ka sa K5 ka Ilogo mo promo. So ang pwede mo madagaan is cash mga ka-K5. Ang pinakamanabo is 500 pesos. Ang pinakamataas naman nga makuha mo is 2,000 pesos. Mayara man sang appliances pagid madagaan mo cash and appliances. Sa appliances dira may mga blender, may mga plansya, may mga toaster, pagid dira iban pagid nga mga appliances, rice cooker, ang mga mapuslan nyo gid, especially sa mga nanay. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 42 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga, diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Dan, may kinido wala.
Aba, analang? Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Day? Ito mayor, ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay. Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang sa akin. Okay, okay. Isip po naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay Angkatay Magbabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dunisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DPX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga? Aray. Awan. Udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikor ko lang binog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tumakaboy niya how? 300! Pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Nalipay nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay, liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwang kapalakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Nanay kasi nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema ko pa ka niya po. Sige ha. 1, 2, 3, go.
Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito sa News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanubalik kita diri sa aton nga pagpangalagan diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa programa nga K5 Night Watch. This time, ko nato naman natipon nga report sa aton sari nga patrol with ka K5 Jenica Uyunan o pwede dira sa wong si ka K5 Jason Talaron. Birthday boy kahapon. Naka-standby sa linya ka K5 Jenica Uyunan. Re-establish naton ang aton nga connection. Good evening sa K5 Fans Club International Chapter 2, Sir Fred Pasgala de Ocampo, Bernadette de la Cruz, Joy Franco, Rex May Coronado, Ann Marikit, Lydia Nasita, Benji Asturias, Weng Lanyohan Pasgala. Magkag sa iban pagidra ha, nagapamati diri sa aton nga pagpangalagan. This time naka-standby sa linya si ka K5 Jenny Kauyunan. Ka K5 Jenny. K5 News FM, Kampiyon Report. Yes, K5 Kim, no? Unahan natin ang baita natin update sa palaabuton ng eleksyon season scheme sa Mayo 12. So sa ENSA ng Iloilo City Comelec K5 Kim, no? Siyempre, hindi lang kita season scheme ang sarang makaboto. May karapatan man o kung may right man to season scheme na magboto ang aton ng mga persons deprived of liberty o kung ining mga PDL kasi sa Kim. So sa bahin sa City Comelec kasi sa Kim, nagtukod sila sa 12 ka mga special electorate or electoral board kasi sa Kim nga mag-facilitate sa pagboto sining aton nga mga persons deprived with liberty. So may kita sa Kim sa chairman, electoral board, kag support sa Kisag Kim nga mag-facilitate. So ang proseso sining Kisag Kim is that nga instead nga ang mga PDLs naton ang magabwa i-transport sa aton nga DGMP padulong sa ilang mga registered polling precincts ang matabo sila kay Sir Kim ang aton nga special electorate board ang magakuha sa ilang mga balota sa ilang mga designated polling precincts sa kay Sir Kim kag daloon sa ilang mga tagsa detention center kay Sir Kim diri sa may DGMP. So may kita sa Fina Dormitory dira ang nahamtang sa may kilid sa Iloilo City Police Office sa kay Sir Kim kag ang dormitory naman ang dito sa may nahamtang sa Ongka Haraw kay K5 Kim. So amo na ang proseso, maboto ang aton nga mga PDLs and after kaboto kwaon isulod sa sobre ang mga balota sa mga PDLs naton ibalik sa ballot box dalon balik kay sa Kim sa ilang mga registered polling precincts. In terms of security naman kay sa Kim, no, may ginapanghandaan naman sa DGMP as well as ang ICPO ang security sa aton nga mga special electorate boards as well as man ang pagboto sa aton nga mga PDLs. Overall, kay Sir Kim, diri sa Iloilo City, man sa masobra, 1,000 ka mga PDLs sa kay Sir Kim, ang mga registered voters sa syudad sa Iloilo kay Sir Kim. Kag sa bayan sa DGMP, ang ginpahayag mahira kay Sir Kim, no, nga welcome ang sinuman nga mga politiko ang luyag nga di magkampanya sa sulod sa DGMP for as long as nagagi sa proper coordination sa K5 Kimberly. On the other hand naman kay Sir Kim, no, update lang man kahapon dito kita sa Pasig City Arena, nagtanaw kita sa or nag-cover kita sa friendly games pa nga sa CPU o sa Quezon University kag Taytong Bacolod National High School which is mag-represent sa Western Visayas sa palabuton nga palarong pabansa dito sa may Ilocos Norte. So di kay Sir Kim hiwato na ini sa Mayo 24 tubtub sa Hunyo 2. So dila na interview nato no ang coach sa Taytong Bacolod kay Sir Kim kag gihiging pahayag si Sir Kim, no, since nga ang Taytong Bacolod National High School ang back-to-back champion sa volleyball girls dito sa palarong pambansa for 2 consecutive years and nagalaom sila kay Sir Kim this year. Tanay malabot nila kasi Sir Kim ang 3-peat. So todo ensayo na aton nga mga Taytong girls kay Sir Kim, no, and this gani may after Pasig City may mga bilin pa sila nga mga games sa kay Sir Kim. Agud man nga bilang pagpanghanda man kay Sir Kim sang Taytong
sa palaaboton nga palarong pambansa kasi sa Kim. And of course, iduwa na naton nga last na naton nga nabalita kay Sir Kim no diri sa Iloilo City sa bahay naman sa nga aton nga traffic sa sector kay Sir Kim ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office upon ang PPMO kay Sir Kim no ginpaidalom nila sa Arnis training ang mga aton nga mga enforcers kay Sir Kim bilang pagpasangkad man sa ila self-defense bala kay Sir Kim no agud magamit man nila bala sa dalanon mga respondihan o kung magamit Manila kay Sir Kim ang may mga confrontational scenes para kay Sir Kim nga protektahan sa enforcers sa nila kaagulingon at least kay Sir Kim equip sila sa mga necessary skills to protect themselves while on duty kay 5 Kim kaga dito sa may tumatandaan naton do lately dito sa may Tabukan Mandurriao naglunta dito ang isa ka confrontational nga situation sa involved ang aton nga traffic enforcer ang isa ka driver apang wala man gid kay Sir Kim nag-resolve sa sukitalanay pero mayara ang pagpakanugo bala sa social media. That's why nga may mga aside sa Arnis training, may mga ginapaidalo man sa mga sensitive training aton nga mga enforcers kung paano bala i-handle ang mga amuni nga mga kind of situations sa kay Kim no. So amo na aton nga mga nakalat nga balita diri sa Iloilo City kay Kim. So ido lang man atong kay Kim dito ka ina update sa tabo nga aksidente sa may tubungan nga Iloilo kay Kim ya na kay Kim no sa estable man nga kondisyon ang senior citizen kay Kim nga nabungguan sa isa ka motor dito kay Kim. So on the end naman sa tubungan NPS sa kay Kim no ang ilagin sa hayag nga ginahulat na lamang nila ang desisyon sa pamilya kay Kim sa senior citizen kung magpasaka sila sang kaso batok sa driver kay Sir Kim. So wala naman ginhingadlan ang driver ato kay Sir Kim kaya naman siya sa wala din disclose bala sa police kay Sir Kim pero amo na na siya sa paghinakop sa tubungan MPS kay Sir Kim so ginahulat na lang ang desisyon sa pamilya kung mapasaka sang kaso o kung hindi. So if ever magpasaka sang kaso ang pamilya magapatubang ni kay Sir Kim sang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury bangod sa mga gas-gas sa mga injuries nga naagom sa senior citizen kay Sir Kim. K5 Jen, base ko no mahingagaw check at allegedly ko no may information nga may shooting incident ko no dira sa may lapas ka K5 Jenny. Base mahingagaw naton check. Thank you ka K5 Jen. Sige na K5 Kim no after this mapusin kita sa may La Paz MPS K5 Kim regarding this information. Sige na K5 Kim po sa patrol kay K5 Justin Talaron. Ako naman inyo alaga sa K5 Jenny kaulinan para sa kampanya balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Good evening sa kay Sir Roy Mark Tanyasa kagay K5 Rodel Islais. This time, pamatian naton ang report ni K5 Alex Escalante. Sa headline nga ang gawad kalasag subong nga tuig, ginapreparahan na sang probinsya sang Iloilo. K5 Alex Escalante sa report. Ginapreparahan na sa Iloilo Province ang Gawad Kalasag Awards 2025. Ining ginapangunahan ni Iloilo Provincial Disasters Reduction and Management Office o PDRRMO Head Cornelio Salinas. Lakip sa mga preparasyon ginahimo sa Iloilo Province among pag-align sa mga strategiya pag-abot sa mga disasters o kung mga kalamidad diri sa Iloilo Province, pagpabaskog sang documentation kag pagpasiguro sang compliance sang mga DRRMOs lakip na ang mga pumuluyo sa mga protocol nga dapat obrahon sa tion sang kalamidad. Nagalaom naman ang lokal nga panguluhan nga magkakuha sang Gawad Kalasag Awards ang probinsya sang Iloilo. Ang nga balita ginadulog sa inyo sa DTX 500 food supplement tugod makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pang mga sakit. Hinisiga K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM.
Mga ka-K5, bawo pangot-pangot gid, bawo pangot-pangot gid. Nagkulabos na kita sang tiyempo. Thank you so much dari sa pagtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa pag-upod sa aton pulaw sa programa K5 Night Watch sa ngalan ni K5 June Alohado Kapulot. Thank you so much sa mga taga-gapamati via K3 News FM Yag-Al, K3 News FM Leganes, K3 News FM Kalinog, K5 News FM Pasig City sa technical side, K5 Edmore Liquinia sa Quinto Distrito, K5 Papa Flo sa K5 News FM Sara 88.7, diri sa syudad sang Iloilo sa Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Sa aton News Center, K5 Alira Joy Apin, and K5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton siring patrol subong nga gabi, subong nga Domingo nga adlaw, K5 Jenny Kauyunan, and K5 Jason Talaron. Magasunod na ang programa ni K5 Macho Colette, ang collections of your favorite love songs. Pantayahan na, especially sa mga nagapulaw-pulaw or hindi pa magtulog. Kung gusto nyo makabati sa mga kampiyon ng mga musika. Kag ang tingog ni DJ Macho Colette. Good evening kay Tita Rena, Mapa, and Mami Immaculate. Anong kamo? God bless sa mga nagapauli, ha? Keep safe sa mga nagabiyahe subon. And have a blessed morning na, Monday na subong. Mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 12, una na sang kaagahon. It's May 5, 2025. Baw, swerte, naguro magtaya sa loto ka K5-an. Okay, puro sa 555. May 5, 2025. Sa ngalan ni K5 June Alohado Kapulot. Ako ang inyo kaupod, K5 Kim Montaño Kaluyo. Ang iniman ng mga balita kag impormasyon ang inadulong sa inyo sang kaalawan sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. And of course, ni K5 Ray SPH Umalay aton area manager nga palangga ginang Banwa sang Pototan. Dramala sa aton siring nga mga kon sa aton station manager K5 Enrico Sorita Jr. Sa aton tanan nga K5 News team kag sa mga taga-subaybay. Inisiga K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Good night, K5 News FM. Ang himpila